Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag para bati, region-wide, mga pangalagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 15 minutos, karon nga adlaw, Sabado night, pat ini ang numero sa kalendaryo, petsa 22. Ika-22 man nga adlaw sa nakapadayon nga kasadyahan pagsaulog sang Maskara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Buwas Domingo amo ang highlight kag pinaka katapusan nga event kag aktibidades para sa Maskara Festival 2022. Sa ato naman nga Christmas countdown, 64 dias na lang nabilin, Pasko na. Kag may nabilin pa kita nga bali 71 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sa kalandan, liwat naman natin nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Correspondent. Sa pagduro naman sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa atong siring nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong siring mata kag dulunggan oras sang kagabiyon, ang atong siring nga Patrol 1. Ato sa nga Bravado Patrol kay na pa naganambiyong sa pilakabahin sa ato sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat nga himulsuhan, ato naman liwat nga bantayan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Way tamang ginapangayo ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan buylog nato ng puwersa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto action ninyo, Bugina. Ato nga pagbantay sa mga update sa balita national, international, just in report, breaking news, flash report. Buylog nato na porsa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Updan makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir. Upod kay Action Christian James Binares.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinaanda ng inyo sinanagad, ang inyo silang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hope din ninyo ako sa Rabilin Isa Kauras. 11 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa ato nga mga Facebook lover nga nagalantaw kada gabi sa ato siling nga Facebook Live. Pagi siling aton palatuntunan ng inyo greetings karon. Sipad-siparon ta naman ina liwat. Hindi lang kita maan kalaba ha. Liputan nyo lang. Para nga everybody mabasa naton ang inyo diri nga mga messages sa aton siling nga Facebook Live. Ay importante sa aton nga mga listeners, like, kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa STL, i-recap na naman ang tatlo ka draw kaina. Kag sa mga nagataya sa Lotto, 655 kag 642, lawagon taman ang resulta dugay-dugay. Ayos! Thanks God, it's Saturday. Manami ang lakat sang panahon. Damo bituon ng kalangitan. Nag-ugyon ang lakat sang tiyempo, wala ulan. Bot silingon, padayon kag magapadayon ang kinalipay sang Bacolinios ka mga bisita ni Grosanon sa ikadwa katapusan nga adlaw sang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Buwas Domingo ang bisita sa highlight Presidente Bongbong Marcos. Ari na di si First Lady Lisa Araneta, ang anak nga si Congressman Marcos. Pagpila pagid ka mga dinapit kilala nga mga bisita. Ari na diri sa siyudad sa Bacolod ang advance party pamilya sang aton Presidente Bongbong Marcos. Ay natin medyo may gamay nga pag-ugtas kag pagkuriit, kumod-kumod reklamo ang aton nga makuturan right after nga napatigayon kaina sang signal jamming alas 4 sang hapon hasta kaina alas 8. After 8 o'clock nagbalik na ang signal. Buwas Domingo, may signal jamming Halin alas 12 sang ugto hasta alas 9 sang gabi. Patinan nyo na kung magkadto ka mo sa Bacolod buwas, especialmente sa dance parade, dara sa Paglaom Sports Complex, kag sa area sang Bacolod City Public Plaza, may signal jamming nga matabo dira Halin alas 12 sang ugto hasta alas 9 sang gabi. Malawig-lawig na. Kinanglan kung may mga tinabuanay kamo nga matabo buwas, temprano pa, tiksanay na kamo chat na kamo nga daan. Kung diin ang inyo exact venue, kamo magakitanay. Kaya buwas, sigurado, damo naman ang makuriit. Kaya wala naman signal, sugod alas 12 sang ugto hasta alas 9 sang gabi. Lawig na siya Ang dalan Lacson ay abaw. Kung ano kadamo sang tao kagabi, subong nagdoble.
Buwas, Domingo, sigurado, matriple. Aling ko to sa akon nga resto bar sa GNG sa 6th Street. Sosyawan ko pan nagilot nga maka lusot ko kay ba ang tao naga sinungguanay lang ang siko. Puwerti kadamo sang tao. Subo nga gabi nagdoble ang kadamuon sang tao. Ikumparar kagabi, subong nga doble ang kadamuon sang tao. Ay puwerti. Do masupukit ka. Mga kinadali-dali kuya pangita sa lugar nga pos pala agyan kaglaktan mo. E kung mag-upod ka sa giho sang tao nga magpaguto kagoy. At sa kung madulaan ka ginawa. At least pagabot ko sa estasyon, safe and sound. Grabe subong ang security sa kwan sa Dalan Lacson gidugangan ni Police Colonel Thomas Joseph Martir sang kapulisan ang mga festival site diri sa syudad sang Bacolod. Isa randa ang Dalan Lacson gindugangan niya personnel ang NGC kag ang Upper East gidugangan niya man sa personnel ang Bacolod Public Plaza mo man. Do halos mga venue kag may mga aktibidades gindugangan ni Colonel Martir sang kwan sang personnel ka PNP. Pero kasi Colonel Martir ni sigurista niya kung seguridad ang pagambalan mo, which is good nga halin sang from the start sang Mascara Festival sa Bacolod halin sa Oktubre 1 hasta subong Oktubre 22, subong las 9:55 na di sa Riloco. Thanks God kay nangin matawhay ang syudad sang Bacolod. Wala sang mga untoward incident, major incident. Kay sinasiling ko na kay na sa program to sang hapon. Puwerti kadamo sang pulis ta. Nga naka-deploy na sa may dalan sang Lacson specialmente. Mayo ang pagkatad sang security ni Police Captain Paul Benson Pindon, ang ground commander dara sa Lacson area. So ka systematic gid ang pilahay sa masulod ng mga tao, akalaba-laba. Eksido gid ang frisking kag pag-check up sa polista. Laban to nakit-an ko sa lamisa kay ina dala sa may tabangan SSS ko da amo na dang entrance, isa sa mga entrance na. Sa kadamo-damo nga ballpen mo. Kaya pati ballpen ginabawal sa pulis. Basta mga mataliwis nga bagay ginabawal sa pulis. Kaya ipikitipiti sang ganban nag-start man kay ina sa agamong. Hasta panibuwas ang ganban ta. Sa mga mga gun lovers, sa mga gun holders ta, di ka mo na magpasayang-sayang dala armas sa inyo sining katuan nga venue sang Mascara Festival site ta. Bisan may PTC4 ka na, cancel na tungod nga may gun ban nga ginapatuman ang Bacolod City Police Office within the area sang Bacolod. So basi lipat ka mo bla. Hasta pa ni buwas ang ganban So kung may PTC4 ka, bili ka ng armas mo kay sigurado maka-violate ka gid sang ganban nga ginapatuman diri sa syudad sa Bacolod. Ini part pa sang seguridad nga ginahimo sa kapulisan ta. Especialmente nga tibuwas manugabot na presidente ta. Pero wala pa rin ganban nga nag-take effect kaya na sa ngaga. Halin sang Oktubre 1 hasta 21. Why sang mga utod naton nga may isa nga nadakpan nga may armas, lutang nga ginadala. Amo man sang bladed weapon. Kundi ka nami, si karon nga nag-take effect ang gun ban, karon nga adlaw. So sa may mga PTC4 na, nila ni mapasayang sa armas nyo kay sigurado kung piskahon na sang pulis, kag makaviolate ka mo, makasuhan pa ka mo sang gun ban. Okay? Hasta na sa buwasa ang gun ban sang Bacolod City Police Office. Mga kapoy-kapoy ang pulaw sa pulista pero ti worth naman Kaya maintindihan nilang katawahayan sa Bacolod. Hopefully until the end sa Mascara Festival buwas. Hasta marambutan ta Lunes, Oktubre 24.
confident si Police Colonel Thomas Joseph Martir nga mangin matawhaya before and after sang Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod. Muna nga si Colonel Martir, sigurista kon seguridad ang paghahambalan. Kada intersection, kada pusod sang dalan kalakson, may pulis. Kada pulis, may pusod man. Ayo. Di kung ikaw nagamaoy, kung mag-inom, ati hindi ka gida ka porma kay damo da pulis ang masipit siya pagkadtos karsel. Bawal ang magdala sang ilimnon nga nagalakat ka ha. Sa una, uso sa una ang tao lang nga mailig mag-inom nga ginadala yung botelya ka maglakat-lakat. Isubong hindi na pwede. Kung nagabaligya kayo nasal taliwis ang imo sining barbecue stick, punggulan mo gito sa taliwis. Kay bawal man na da. So sa luyag pa mag-apas buwas sa pinaka-highlight sang Mascara Festival, I would suggest siguro hindi na ka mamadala sa mga pointed object. Okay? Tapos, kung sa bagay, sa kadamuon sa tao, may makabataan ko ginanakitaan nga nagasaot na sa Jollibee daw. Ay, enjoy mga kabataan, gagmay bro. Ang di lang ko nami maglantaw, ini lang mga kabataan, mga ginasakay bala sa stroller. Hindi ko na ano na nga kagamay pa nga bata, ginabulubit-bit man sa nanay, kag tatay nga muna nga kaginot, kagati, amo na bala, mga tunugan ng bata. Maglagaw ka, magibili nyo lang kabataan yun lang, para sigurado hindi pala magtalang bala, hindi nyo mabuyan da, kay sa kadamuon sa tao, kasi mo ang bata mong isa, kasunod pa, waya pa nanabot, sige na kungkong mo, lagi nasipit ka pa. Kamo na ako makadto kamo sa amo nga sahay sa okasyon, kumuda mo tao, much better nga bili na lang kabataan gagmay. Di ba nila ma-appreciate ang mga tag 2 years old na tag 3 years old, di ba nila ma-appreciate kita? May bang nakarga stroller, mga tag 1 year old, di ba na ma-feel nilang maskara? So, what's that, just bili na lang na ninyo, ha? Ibili na sa pamilya nyo, kagamo na lang yung lagaw ang mag-asawa. Kaya kabudlay nga may ginatadol-tadol kaya nga bata nga gagmay. Ang concern mga din ni Migo ta Captain Pindon, base ano ba matapos kabataan mo lang magkaladula daw, magtalang da. Kung magdalag yung mga kabataan nyo, butangan nyo sang name tag bala, isang karton lang, ang napakabit na sa liyo kabata. Ang ngalan niya, ngalan sang nanay, importante kontak number gid. Kaya ito magiging pangayo, basi magtalang ng makabuhit na sa inyo na. Kundi, mahapos lang kamo tawgan, nga mo yung bata mo, ready, kwa adi. Dibla? Nan. Ang importante na. Kung ako sa inyo, suggestion ko na lang para nga mangin memorable man ang paglagaw nyo nga mag-asawa, magpamilya. Kung may kabataan ka mo gagmay, kung pwede, hindi nyo na madala na kay hindi man na sila kaperisar gisir tawag nga maskara. Pag may buot-buot na, pwede na naguro. Kung naman tag 1 year old, 2 years old, ginakarga stroller. Mga luoy ka na sa bata, wala bons na kainik, karong gabi, medyo tunog. Kasi mo pa nang halina nga magkasakit kabataan, tata. Ayos. So, NGC, Upper East, arata subong ng electric mascara. Ang tao subong tunga man. Laban ang nagasulod sa Lacson. Damo-damo tao sa Lacson sa mong gabi. Muna sila ko kayo na kagabi, single subong niya, double, nagdoble ang numbers ng tao nga ara subong nga gabi sa dalan Lacson. Ikaw may mga malaing kanta nga buko, kung ako sa inyo, hindi na napagpadayunan na kay karasiling ko na damo pulis da ang magsipit si mapakadto sa karsel. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:03 na. Antes sa mga report gikan sa ato correspondent, una akong report ani ni Aksyon Dale Salazar. Kaya nagbalik ng signal ta. Hibaloon ta kundi sa buong ruta ni Aksyon Dale. Kaya na report siya kayo na live sa aton sa nga program sa hapon
sa action report after edition dalan lakson ambot kundi subong ang destinasyon ni aksyon na dil sa Lasar basara sa subong sa Upper East sa nagapadayon nga electric mascara mga bigatin subong bisita da number 1 ti First Lady sa awa ni Presidente Bongbong Marcos batayara subong da sa Upper East ti sigurado ko ang seguridad puwerte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aris Action Dale Salazar sa Patrol 1. Dale, may gabi din ka? Dale? Oh, Dale nga na kaya na utod ang linya ni Aksyon na Dale Salazar, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 10:04 na. Saya sa libing nga cellphone. Ito, wala naman signal, Aksyon Henry. Alda sa Magi, sa radyo sa Magi. Okay. Okay. Aksyon Dale. Patrol, please come in. Okay. Oo. Ilaga na check Aksyon Henry, be. Base sa cellphone. Tawag na sa cellphone. Kasi balik naman ang atong signal na. No? Kaya kung radio na karon ti basi kung layo-layo balang kuan ang signal ni Action Dale kag sa vlog pa siya sila nga paghatag sang situational report no Action Radio Philippine Standard Time alas 10:05 na gina-check ta ang signal ni Action na Dale pagi sa telepono para nga mangintayo yon ang iya sila nga pagpangalagad karon nga bibilang situational report sa kundiin man siya nga bahin sa Bacolod sa sining second to the last nga Mascara Festival sa siyudad sa Pagkati ang pinaka-highlight buwas nga adlaw. Action Dale, please come back. Dale? Eric, mayroong gabi kag sa aton sila maka-aksyon, nagpabilin kita sa gihapon, diri sa may Bacolod City Government Center, daw naghawan, nag-alwas ang tao, diri ako Eric, kasunod nga nag-ulan. Ay, nag-ulan? Oo, nag-ulan. Basko gulan? Ang nagatuloy-palit di actually subong, ali kita gani, o do nakabasa na kita. Tingala ko ito mo lapta sagbot daw. Mo nga ni action Eric, okay kaina ang tao, puno diri kaina, pero subong, ang sitwasyon dito subong, sa nagtupa ang palithi, kag subong nagaulan, pero malisya po malak action Eric, at gati mo na subong ang ginbilin nga sitwasyon, no, mga basura, nga makitaan subong diri sa may BCGC grounds, kasunod sang event, Ngagin patigayon na subong nga gabi. Ano lang event subong na Action J. Adele? Since sa gihapon, ang electric mascara, pero naka-perform na tanan ang 13 tanan sa mga participating na para kay Secretary. Okay. Kaya ginahulat na lang ang announcement sa winners. Subong nga gabi, Action Eric. Subong may mga intermission number, padali nga ginapatigayon. Ito. Diri sa may BCGC stage, pero subong amo ni ang sitwasyon subong no diri sa may Bacolod City Government Center. Trapuhan ko anay ang camera. Ito ang tura yaw do nag-face Eric. Gani. Daw nag-rainbow ang imong kamera ho. Nag-face siya to daw nag-moist. Ga-moist sa. Ara na no. Kung wala guro ulan guro da subong guro Action Dale puno-puno ta guro ko hindi mo makita ng basura ta sa atubangan sang Government Center. Hindi gid makita Action Eric kung namo sa tao. Nakibot ko gani pagwa ko amo na ning salikod. So, oo, kaya actually kay na makita mo Action Eric may ara diri pang barikada balao. Ngati ang mga tao kay na diri sa barikada din allow na lang magsulod dito sa idalom sang canopy para makapasilong man no ang mga nagalantaw sa sining event. Ay kung wala kay sang payong, wala ka sang kalo, di dako gid ang tsansa mo nga mabasa ikaw sa ulan na action na Eric. Okay. Pero subong amo niyo sa may BCGC grounds makita nimo actually Eric ang mga plastic cup, mga bottled water, mga chichirya, plastic action Eric chichirya, and then mga paper plate. May mga paper plate. Ba, sa kadamo-damo. Bayawan naman ang boss ang DPS ta pang limpyo. Oo, mga street cleaner ta. Biskwit, mga cup noodles. Ba, kuplito ba? Pakita mo direction Eric kasi lugar ko kaya ara naman ang street cleaners sa siyudad sa Bacolod kag Department of Public and Services o DPS para paninlo action Eric sining mga basura no mga plastic
Yes, Action Eric. Sino pa tang bisita nga rada nga mabigating subong? Kay na, Nabilin, nakalakas Action subong? Eric ang mga VIP. Nabilin, wala na gid. Naglalakas gid. sa tanan Action Eric. Okay. Ay kay na, mga artista to kay na ang nag-serve sa judge. Oho. Gara si Vicky Bello, kaya doon nakita ko, si Vicky Bello to kayo na? Oo, siya. Ah, ganyan ko to si Vicky Bello, raw. Oo, kami-sami siya ka pa. Gani man. O, arami niya bata Action Eric. Bata yung baye? Ang bata yang bayi, si Scarlett Bello. Gani man, aram ang galing, no? Na nalingaw man ang bata siya rin kag bilang mga VIP. Oo. Si Padre Sila first time na mag-witness sang electric mascara aknari kay actually ang Ibandre kahapon padre kay may raman sa event kahapon sa may SMX Convention Center ang tawag ba nila nga masquerade ball aknari Okay. kag iban sa ila si sinimana na ano dili sa may siyudad sa Bacolod para mag-witness ang ginatawaga nga maskara sa action na Eric. Oh, no? kuno mo aragay mo si First Lady ta kay na harapan siya. Sa action Eric, no? Upo ng duwas ni kakabataan si Vinyl kag si Sandro kag aras la kay na diri sa may VIP nga area no sang stage, no? Okay. Kasi kay na magluwas sa ila, may kilaman ka mga sikat ka mga personalidad ang gin-invite man sa local government unit sa Bacolod City na mag-witness ang electric mascara Action Eric. Kaya electric mascara, yala iniya kung ikumpara naton sa traditional Action Eric nga street dance, Correct. sa arena competition. Oo. Nga pero daw ginakabig naman siya nga isa sa mga highlight sang sininga kahiwatan. Natumba naman kamera ko. Oh, ano tumba? May hangin now. Daw ginbagyuhan naman siya. Oo. Pero sige, ibalik Patindugo natin na. kaya daw hindi balance. Oh, hindi balance mo. Hindi balance. Ang yatin nga... Basta wala ka pa nyapon kamera mo, Dale? Ako na rin? Ang basta kamera mo, wala pa ka pa nyapon? Ano nurulong ito yung pigaw? Oh, wala pa ka niya po. Why, good. Ano siya ko dito? Oo. Kaya dito sa Eric nagtambay sa store ni Action Tagupon. Okay. Dito niya area, no kaya wala signal. Muna kailangan nagpa-drop sa diriya kay na sa may PCP Action Eric kag saya si nagpatumato man sa panita sa nga sining talabayan subong nga gabi. Pero for sure Action Eric si Action ninyo. Sila kaya si Artay Hupod na store pati nagkahulat sa albot, no? Si Action dito sa event. Makita na yung mga oo, for sure, wala pa siguro kapanyapon. Damo da pa niya punan sa igad-igad. Damo Action Eric, actually, hari, pati ang pinanap yung kamatakon ng mga small entrepreneurs. Hari, at wala, makita na po din mga kasabay din natin, natilitan nga magbakal para makapasilong. Sige pa taliti, Dale. Sige pa, kasubong. Ay, to. Basta drabra na sa inyong lakson. Amot ang lakson ko nagataliti, ha? Kasi posible Action Eric na nagataliti man dito sa area. Oo. Kahit subong, doka, alay man nagtapos na electric mascara, do diri pa siya nagtapa Action Eric. Hindi pa siya nagpismo-pismo. Ano nga? Correct. Actually, ang awarding na malang ginaulat diri sa area. Oo. Kag, actually, ang plaza, damo, matutawa kay Action Eric, kay may nakita kita nga post sa social media. Oo. Kaya ang mga tao, bala kay dira sa may plaza, damo man. Patuloy subong nga Sabado night, wala sa trabaho, buwas nga adlaw. Pero tiambot, nagulan, basi nagpangilisid man ang pila ka mga festival goers dira sa bahin sa Bacolod City Public Plaza, no? So sa sininga matinion pati naton kasi buhi-buhi man ang negosyo. Gani. Sa bahin sa government sector, di makitaan mo, no? Damo-damo sa gihapon. Ang G&G ga was ang customer, oh. Ay sana all. Oo, kagari ka lang tawag CCTV, bla, grabe ang ila customer, damo-damo.
Amo na action Eric, dapat may mga extra gid nga mga pulungkuan o table. Gani. Especially kung may mga event block, hindi gid mapaktan ang volume o kung kinamuon sang tao Correct. na magkadto sa isa ka kalan-an na o na commercial establishment sa action na Eric, no? Ray daw gina-award ka, award di ka sila siguro ay. Awarding na sila? Barangay 32 o 20 mil. Ba. Ano to? Okay. May action Eric ng mga special Intermission. awards, no? Special award na yan. Oo. Sige. Reaction Eric ang pawabalaw sa may dalong sa truck. Ano na? Para sila, Ano na siya? para sa dalong sa truck, Ay ho. pahandong. Ano sila galing kapasilong? Gapasilong. Hay, Ang ginagawa sa kaluluoy. mga Pinoy Actionary, kung may mga event ka, nagapangita kitang pamagi. Pamagi, no? Kung mag-ulan, no, makapasilong sila para hindi sila mabasaan. Gani. Positive law sa area sang likod, no, sa bahin sa Bacolod City Government Center. Nag-walk ako sa Katubok Derek. Arada mo patawo na narapigat ang dalan. Ay ho. Nan. Kadamo, pagkalitawag sa kadala, no? Kapag itala ko ang mapasilungan, kung nakang maimnanda. Gani, sa mga wala pa yung may kalo. Arada mo tawo. Sus. Kita na, ma'am, Balmok Eric nga no, ang mga kada pwesto or stolderia, may customer gid. Daw halos, buta ta ang kwa, no? Buta ta ang atong kiosko da. Kagkaina, ang dalan diri sa may likod sa BCGC, traffic, heavy traffic ang na-experience diri. Pero tisubong nag-ulan-ulan na generic, balik naman na sa normal Oo. ang traffic situation. Especially sa mga nag-shortcut, bala? Oo. Balik diri sa may dalan circumferential. Kag maglusot sa may Villa Angela, so diri sa nagalabay sa likod sa Oo. Bacolod City Government Center, Action Eric. Kabay pa nga hindi na lang magdamol, aksyon din lang ulan, bisan tulo taliti lang, kabay pa tayo madula na lang la. Daw hindi man Action Eric magdamo la. Ate, very good. Sang patimaan nga magdamo. Kumbaga, muli nga mga sitwasyon na manageable na Action Eric, especially sa mga first time. Wala kay budlay man kung ikaw turista, first time mo, pero natabuan nga, di pa mayong tiyempo. Gani. Pero titubong kaya pa man niya sa nga ng mga festival goers, especially sa mga turista, no? Kag taga Bacolod, nga subong, Sabado, bus nga daw, weekend, wala tang trabaho, makapaayaw-ayaw ini sila Action Eric, you know? Correct. Ambot sa Lunes, sa Lunes may obra ang syudad, kiti, ano man? So for Action Eric, wala pa sang mga information or announcement si Bacolod Mayor Albi Benitez. Okay. Pati buwas na lang may mga panibago siya nga mga statement nga ipagawa pati mag-declare siya lang sang wala ubra sa gobyerno. Sa Bacolod, pero siya mo nang Bacolod lang abi, ano? correct. Amo nang balantayan buwas nga daw Action Eric kung ano manging kaundan pa sang speech ni Bacolod Mayor Albi Benitez kay kaina tiya sini nga pagkakakay na sa stage diri sa may electric mascara, more on gin-introduce niya ang mga bisita, especially ang Marcos Family Action Eric. Karon talang wala pa diri si PBBM sa Bacolod City kundi buwas gid ang iya sining nga arrival. Okay. Bangod may pilaman sila ka mga activities nga katuan Action Eric like pag-unveil bala sang markers ang Upper East, las 4 sang hapon no stricto gid bisa na mga media kinahanglan magpaidalam sa antigen test kunluyad nila nga Tapos ka na? Action Eric. Si Action Jan to eh. Si Action Jan, okay. Oo, Action Jan sa Upper East, ikaw din ang ruta mo sa paglaom? Action Henry, balikan tayo si Action De Salazar, Action Henry, kay na utod ang iya sining linya, no? Action De Salazar, i-check tayo liwat ang iya sining signal, medyo nagtutulo taliti, hindi kayo mandamon ulan, ano? Tulo taliti gamay, pero ti kung magsigi-sigi, kundi mabasa man ang imo sining yubunan. No? So, ang tao, yung subong portigid kadamo, ha? Grabe kitang tao subong sa NGC, sa Upper East, kag dire sa Action Dale. Yes, Action Eric. Sana mention na daw ako yan, ginakibang Action Eric kung magpaidalam ko sa antigen test. Kaya budlay na bala last minute, magpositive. Kaya hindi kaya na-cover sa ka-event. Pero man ang ginakulbaan ko. Pero di mayo man sa
May man sa paglaom, hindi man na required action Eric ang Ate, very antigen good. test nga negative or RT-PCR kay do wala man niya sang close interaction na ang media Oo. kay President Marcos, no? Sa mga negative nga mga media, no, nga nag-antigen test ina, so congratulations. Oo. Kay boss nga daw maka face to face magid si TBBM action na Eric, no? Say good luck sa atong sining mga organizers sa atong kapulisan siguro naman ako na masiguro pala ang peaceful, no, pag presidential visit na. So muna siya ang una kumbaga ng Mascara Festival nga presidente si President Marcos ang mag-aabot dito sa may syudad San Bacolod action Eric. Kung namin ang pag-welcome si action Eric si basi next na mga Mascara Festival mag-attend sa gihapon si PBBM action Eric, no? Okay. Kasi nga nag-aulan mo action Eric, ang tao nagpakato pa ka rin sa gihapon. Wala ka ba siya gaulan? Do wala ka ba siya nag-aulan action Eric to nag-enjoy sa gihapon kay mo subong makita natin yung kalabanan subong mga pamatanon basta ibang bandili sila sa break na blaw. Oh. Pahuway na kumbaga action Eric kag nag-grab sang opportunity para makalagaw-lagaw, no, bisana nag-ulan o kung nagatulo-taliti diri sa bayan sa Bacolod City Government Center. By the way, action Eric, kay nagali sa Electric Mascara, Oo. may isa ka dancer sa performer number 12, kung di ka magsala, taga Barangay 4. Oo. So nalipungan siya siguro, samtang nag-perform. Ahay. Kay na sa may BCGC stage. Pero update man na atong sila nga medic, kay Oo. si on standby man sila. Diri sa may kilid sang stage action Eric, kag pasib laging kapoy balakaw kay Gani. si halin dito sa area sa Upper East Avenue. Nagparade sila kay natitemprano pa sila mga dancers Kainit ka dan? kutob gabi na nga nagabot diri sa may Bacolod City Government Center. So kay na pag-perform niya manog tapos na pero amo to do nalipungan sa action Eric pero lang kay Ahay. alert na ang atong sining medic para maghatag sang nagakaigo nga tikang action Eric. So far muni ang observation report nga madulong sang patrol karon nga Sabado sang gabi ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Day sa Lasarte, nagtulo-taliti ho. Nagwasaag mo ng tawo sa New Government Center for the meantime kag nagpangita sang palasilungan kiti nagtulo-taliti sa iyaya ay do nagtiri-tiri siya nga daw dali na lang matapos ang maskara do hulo halitar mo pa yang negosyo sa oras sa gabi na nga naka pitik na ini nga gabi hindi na gusto na nanay nga tiri gusto na nanay nga ulan ulanan na lang bilog sa Lunes, tapos na pala Mascara Festival para nga ma-feel kitang kasadyahan sa syudad sa Bacolod. Duwan naman ang kagabi ng aton tapuson kag matapos ng Mascara Festival. Balikan talaga naman sa Action Dale sa balik ni sining papalagad sa final report niya sa aton sining palatuntunan. Antes sa report ni Action Nelson Pateño, gikan na sa ating mga correspondent. Unang nga ba sa ato sa nga greetings, may kabidira kay Danny Shooting and family, sa kay ex-me Alidap, suli-suli ni, kay Kuya Carl Macoring Jr., sang police station number 10 ba, nagapaurok-urokin siya, iya garo duty sa mong patrol sa station 10 ay. Makaupdanan dira ni Kuya Macoring da, Jr. da, may gabigid, kay Police Major Richard Pajarito. Si Kuya, si ate ko, Mr. and Mrs. Japit Piokid Barrera, ara man, nagamonitor ka nagalantaw sa atong sininga Facebook Live. Salamat kay Kuya Japit, kay ate da. Good evening lang, no? Malanda nga pag paurok-urok pamati. Sa kayo si Mongcal Torrillas sa Binalbagan, may gabigin. Sabi ako lang si Mr. Arthur, Jeff Bilasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, Mama Lulit kag Papa Joe, Jalagdon, Noel Amar, Alma Uligon, mga pamilya ko dara sa DSB Barangay Pandanon, mayroon dara nga pag paurok-urok from Arizona, USA. Jinky Jalagdon, salamat sa imo sa nga 50 star.
Kay Primata Malisa Magbanwa, kay Primota Ervin Magbanwa, dira sa Paracoy, manadira nga pagpaurok-urok pamati, no? Sa Barangay Tangob, ara man si Karen Miraflor, si Arnel Mendoza, ara man ka pamati sa atong sining nga pangalaga diri sa inyo para tuntunan, no? Manadira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program, no? Kay Arnel Mendoza. Lorna Diligencia da may gabigid sa pamilya Torino da Cagrimias. Ronald Torino nagatamyaw sa inyo. Sa Valladolid, ara si Ray Alies. Nagabidara kay Ray Alies da and family sa Valladolid. Amo man kay Gloria Dislati Sumbito and family sa Banuasang Valladolid. Sa Barangay Pandanon Silos, Porok Paradahan, tamya ko lang dira si Kasama family. Nagapaurok-urok dalin kay Marjon Kasama. Action Hendera na sa Action Nelson. Kay J. Maghamantok, may gabigid. Kag kay Inday Blasa, gapaurok-urok, no? Sige. Sa kay Ibon Butcher da sang Germany. Siya dara nga Mr. kag anak. Katamya man si Ibon Butcher sang Germany. Siya pamilya diri sa Banuas sang Murcia, no? Ay kay Inday Ibon gali, Madam Ibon, ay mo to request basi may matawag to sa number nga ginatag mo to sa akon, bla basi may matawag to. Kaya no nagkadto gid sige na sa akon. Kasi niya nakabati ang akon nga boardmate. Na nagapakita ka manugluto. Bago ginhulat sa ko ini nga video, timing pag-abot ko. Ako gyud ginapangita ya. Isiling ko ari ang number, mo ning contact person, kamo na lang istoryana ito. Basi matigayon to Madam Ibon Butcher. Sabay pa, kung may kanananong itong manugluto to, no? Sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, gaparok-urok man ang pamilya ni Sammy Roger Awing. Salamat, gid. Diding alohayiminto da, parang nga pagparok-urok ang bilog yung sininga pamilya. Sige, ang iban karon naman, kaya ka-standby na sa number 1 section del Sur Pateño, report gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, kag San Carlos area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa Action del Sur Pateño, la number 1 sa report, son may gabipis kamin. Yes, action Eric, may gabi, kaga sa atong sining nga mga ka-aksyon daw mayo subong aura mo. Ang anong aura? Hindi nga aura man. Ang imo nga naong do makanay-kanay subong. Ay, ti kay gatulo taliti mo. Oo, dali, pinsa ko kay Pistada, Pistada. Gatulo taliti kay kundi wasaag tao to sa NGC. Mo gani man. Ay nano sa ko dili pa nga do manugtapos ng maskara do tiri-tiri pa yung kalibutan. Oo, report ko ginag-action Marlon do wala pa man to kun ulan. Ti subong nga gabi report niya ni action din taliti mo do wasaag to tao sa NGC. Ti mga tao da sulayon naman lang niya nila ya. Gani man kasi ibaga pala magita man palipdan Oo, hindi ko basta hindi lang magkusog bla. Nah, Taliti kaya pa na. Basi dugay-dugay man dula mga action Nelson. Mo gani man para si tamo lang tapat na. Ti pero mas may kaya wala kabalatian Basi ilong kagaya basta gaulan. Tigay mga tao ya, ano mo nang excited kayo? Bagay. Dogin buyan bla sa hawla bla. Ti talagsa mo na sa katuig isa mo na ti duwa katuig may maskara ti medyo tawid law man Oo, ti wala ta kabalo basi sunod tuig perte pagid. Ti kabay pa. Ano imbukada sa administrasyon ni Mayor Benitez perte. Ati basi may mga adjustment na guro sa tuig naman sa maskara. Basi kung magambal sa daw dako gasto tao. Sabagay ti daw may ganay gasto ang syudad kaya ti damo sponsor man Amo magani man expected mga pilatong mga 5 billion. Oo, Grabe, depende no? ng circulation sa kwartay kung maskara ti bot kung matuod ng ambal Mayor Albina. Ati sa mo na dinaguso sang tao dati good luck. Oo, ti mamati lang may blita di ko nung nakatabos bakulo da. Hindi ko di mamasyal katapusan buwas, ano? Daw May tsansa? langgit kay wala signal da. Wala signal na. Ada signal buwas sa alas 12 sa ugtos sa alas 9 ng gabi. Oo, ti
imagine mo na bla, dapat na may ano ka na, Ah. may preparasyon ka na, dapat may panugon-tugon ka na. Ah, tigani man. Maglagaw ka, dapat kabalo ka kung di ka makadto, kag di ka kadtuan bla. Kag di ka magtabuan ay. No, kay base kung madula blang nanay. Magtalangay ka mo ta. Oo, hindi mo na makontak sa binigyan ng tao. Subong daan, essential na kayo ang cellphone. Tiyara na sila, medyo aware na sila kasi napabalota na sila kaya temprano pa. Mas mayom na gani. Ano na nga daan, meeting place na lang kung di makita. Oo. Para, happy pista na lang da. Oh, amo gani. Kaya sunod na lang ta kita ya. Ate, sige. Medyo mabiti man tapos daw na timing man. Sige. Anyway, padayon ng aton balita. Oo. Oo. Sa iluan aton aksyon ni Rek, ang pila ka mga balita nga nagluntad kay na mga alas 12:30 sang kagahon diri sa may barangay Pinukutan sa National Highway sakop sa Banwa sang Calatrava kung saan diin na aksidente ang ginasakyan nga salakyan sang militar kaina sang kagahon. Ini sila ang halin sa may barangay Tigbon dire sa Banwa sang Calatrava. Padulong na ini kung tani sila dito sa may syudad sang Sagay sa may bato sa ilang batalyon headquarters bla. Okay. Nag-aagi sila dira sa likuon nga bahin sang barangay Pinukutan. Na malfunction ang iyang makina. Uy. Ang iyang brake bla. Kaya sini nga pagliko yan nagtakilid ang salakyan. Outbalance? Na outbalance. Ay sus. Oo, so pasahero sini pulo tanan. Ka army? Ka mga army. Ay sus. Oo, malang gani kay luwas naman sila sa katalagman. Kag ti iban bukol kag medyo may mga samad-samad man. Ate, okay na yung bukol-bukol hindi lang mabuluka ulo-ulo mo da. Mo gani man hindi man kusog ilang pagpadalagan actually mo kay man ti likuon. Ano sa kailan ni Rio? Nang Rio na blang Hyundai. Okay. Na mailang gani kay may kumboy man siya nga upod nila. Moto ang nag-rescue sila kag ginadala diri sa may gindala sa may Calatrava District Hospital. Okay. Pagkatapos refer sang Calatrava diri sa may syudad sang San Carlos sa City District Hospital. Okay. Para sa dugang pagbulong abi. So sa mga pamilya himata kasang mga na-aksidente, medyo hindi ka mo mabalaka kay okay naman sila. Actually, may taga Calatrava, may taga Sagay, may taga Ruhas, may taga Kabangkalan, may ara pagani sa Maguindanao. Jesus. Kag mga hubinon pa nga mga kabataan, nagapangidaron na 20 pinakataas nila di 42, isa lang. Ang gikan sa edad sa 21 pakadto 28. Mga hubin pa nga mga kabataan. So wala man nakabalhag kung ano ning ilang mga ranggo kundi mga ngalan ng bla. Ang nakuha naton sa blatter entry sa aton sini nga mga kapulisan kina. So sa pamilya dira ni Jewel Bildea morning driver. Okay. Sang Hyundai nga Rio na gisakyan nila 28 anyos kag residente sang Rua City. Tapos okay na ni sila si Ken Brian Di Aasis, Elgin Tayo, Jed Torres, Jan Kian Tion, Jisan Dumar, Rap Lester Sigubya, Jerry Pugoy, Kinit na Magaiso, kag Edmond Marcelo. Amo ning pasayro, pulo sila tanan, dalang driver. Luwas na ni sila sa katalagman. Iban sinigani outpatient naman. Ang iba nagapayo-ayo na malang dito sa ginagmay nga mga na
angkon nga mga injury sa ila sini nga lawas action erek. So wala naman dapat kabalakan ang pamilya sini sa sini nga mga tinion. Hindi mo gid mabalaan ang aksidente on ano oras no. Dapat tinainay kay man ti kagabi daw nagtulutaliti mo. Si inada nga area ang ginaksidentihan nila dira man namumo ang isa ka Rio man nga truck. Ay sus. Tunot man pudto ang ulos to. Grabe. Oo, ka accident prone area ginagi sa babaw na may sementeryo dan. Halang-halong na sila ka maglabad nga area. Oo, along lang, no? Kag hindi gid magpatama. So, tiyan mo na, Action Eric, ang iban naton nga balita, kay naning graduar man, ang kapin sa 55 ka mga drug surrenderies sa ginpatigayon nga napulo ka adlaw nga CBDRP diri sa Banwa sa nga Calatrava, diri sa gininhaw sila diri sa may evacuation center sa barangay Bantayanon. Action Eric. So para mo ni ang pila ka mga natipon naton nga mga impormasyon balita karon nga gabi para sa Saturday night action patrol. Grabe ba? So mayo lang nga pista sa inyo tananda. Kita Kuya Kits, hindi na maganobla, hindi na magmahayda kay makadto gi ko da bakulod jinji lang da katuang kuya wala na lain sige. Ayos. Ikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-action nyo Nelson, pati nyo nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kay Aksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa First District. Matrutaway ang report ni Aksyon Nelson magluwas ning aksidente, ting aksidente di magin mapulong. Wala na kay mga pilas sa mga bukol-bukol to ang angkon sa aton mga Philippine Army ang aksidente sa salakyan nila. At least pasalamat lang ta nga wala man sa may gindaga nga kabuhi. Tinang lugar na kanilang halong-halungan yung ginidra, no? Para nga hindi na masulit pa ina nga mga insidente. May gabi dira kay Arlene Anerdis, kay Elvera Hilogo, Mr. and Mrs. Sobi Domdom and family, kay John Mark Kahimotea, good evening, kay Sebastian Andrade, dira sa Barangay Tangob, kay Migota Jerry Azero Jr., may gabi, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, kay Mario Olvido Aquisa, dira sa Hacienda Lugway, tamiyan lang si Kaloy, si Joram kag si Tawi, sa Sitio Pulo, Hacienda Lugway, Silay City. Dira nga pag paurok-urok pamati, no? Sakay Madam Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo dira sa Minnesota, USA. Wala dira nga pag paurok-urok, happy weekend dira sa inyo, no? Sa Barangay Talok, bye-bye. Kara ka monitor sa aton si Mr. and Mrs. Saldi Riston. Bumigo ko ni. Mr. and Mrs. Saldi Riston da, may gabigid, no? Kag manandara nga pag paurok-urok pamati. Kay Jocelyn, good evening. Manandara nga pag monitor. Kay Mr. and Mrs. Donald Cabasag and family. Check attendance lang si Donald Cabasag ara sa City Nurse Office sa La Carlota, no? Kativer, kay Rimo Solas da, sa Silay, good evening. Kay retired Police Major Neil Exaltado and the family, sir, may gabidira sa imo. Kag may lang nga pagpaurok-urok pamati. Sa kay John Arlos, soon to be kuya. Bao, may gabidira kay John Arlos, no? Kay Pato Kagrobi de la Luna sa Barangay 30, ara man sila kapaurok-urok. Sila ni Evelyn Sinaon, tamiyan lang si Nanay Evangeline kasi Bibing Artos. Maman si Richard Cagnining Peruelo. Kaya na kay Ibinin Sinaon ang panamyaw, no? Kay Jenny Sorgon and family dira sa Valladolid, kay classmate ko Romel Pagsuberon, kay Primo Nelson Magbanwa Jr., good evening. Kay Mierns Hugan, sa kay Madam Emma Bilaong and family, dira sa Bangga Aning, sa Panukoy, sa mga Bilaong family dira, may nga pagpaurok-urok, maman kay Juancho Alvior. Sa Ilawanta report ni Aksyon Roger Gutib, gikan sa 2nd District, area sang Cadiz, Sagay, kag Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo, Aksyon
Radyo. Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa tor mga kaksyon, mga balita Action Eric, ikan diri sa may Ciudad San Canis, kag sumuwan diri sa Aton Chiringa, area of responsibility sa norte nga bahay sa probinsya sa Negros Occidental, o pertibag sa Action Eric sang ulan dyan si mga tiniona, disamon sa norte sa probinsya sa Aton Chiringa probinsya. Now, pilalang ka mga balita Action Eric, ang Aton Chirimanda, nga madulong sila mga tinion sa pilakan balang sa Blatter Entry sa Aton Chiringa kapulisan na. Diri sa bahin sang Ciudad San Sagay, Action Eric, may ara nga naglanakpan bala, bangod man sa pagpatigayon sa hampang sugal. Kag padayon nili ginakampanyahan sa mga katapos sa kapulisan nga sa diin ang aton man ni pinaka mga kauturan niya. Ang padayon man, Action Eric, nga pinasaway kag daw wala bala sa kadudlaan man. Gini mga kauturan naton nga sa riin Action Eric nga si mahilig sa sining paghimo sang sugal. Kurado dahil klase sang sugal ang ilang marumduman Pero ari ang report mga alas 2:40 taklas ang kahapon sa bahin sang Purok Isperso sa Barangay Olsagay. Gindakop ini Sanday Marlin de la Peña alias Kalinday, 61 anyos sa edad. Mary Pastor, 26 anyos sa edad. May bana Mary Ann Bacalso, 21 anyos sa edad. Residente man sa mga lugar sunod sa report. Hindi sila ang nadakpan sa akto ginagampang sang tungit. Na-recover sila posisyon kag controlling 120 pesos nga bit money pusta sa mga sugal. Ang isa kaset sang baraha na ila siniginagamit sa sining ginaligar nga patigayon nila sang illegal gambling. So sa payag man sang kapulisan nga pag-filean nila sa kaso ini, pero ito na lang sa regular filing Action Eric ang pagpasakat sa kaso batok sa sining tatlo na kalalakpan lakip na diri ang isa ka senior citizen. Sa mga kabadulong nga report Action Eric bigyan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental sa sining maulanon nga gabi sa Sabado night. Para sa Action Night Patrol ni Action Roger Guti ka report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Roger Gutib, bikan sa area sang Segundo Distrito. Balos nga report sa 5th District na Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric Saton sining nga mga ka-aksyon nga pamatino sa ato niya pagpangalagan. So far, nagtupa ang mabaskog ulan diri sa may bahin sang banwa sang binalbagan kaina. So sugong ulan. So gi-checker man nato na binaton sina diri lugar diri sa may banwa sang binalbagan. So tipan sina diri nga mga lugar ginabaha bangod sang tuman kabaskog nga ulan kaina. So nabot naton si Sir Cesar Gayem, siya ni ang puno ang office sang banwa ang sa Action Eric sa sining pangahog African fever. So sa kay Gayem ginpaalerto na nila ang mga barangay kapitan sa tatlo ka mga barangay or tatlo ka mga coastal barangays naglalakip barangay Inclaro, banwa or barangay sa Canmoroso. So iya tigil kanila nati ang ining mga may isda nga nagkadto sa mga isla sang Guimaras base nga magdala sa mga frozen foods or mga produkto nga tihimo sa baboy kay man ti suno sa iya wal ini tubtub si karon because gintukod naman gani ni ining task
Force ASF nga magatutok nga pagprotektar no agud malikawan nga masutang sining African swine fever banusang binalbagan. So sa iya no nagpagawa naman sang isa ka executive order no si Alejandro Mirasol sang banwasang binalbagan tukod sa sining task force nga ining magatutok no na sining kana sa sining African swine fever. So sa iya no hukot nila nga ginabantayan ining tatlo ka mga barangay kay matigin pahayag naman nga mula ning do nagagawa ba lang daw threat man sa banwa ining tatlo ka mga barangay. So rason no nga ginapabantayan niya ini sa iya sining mga personal agud nga ang binalbagan sang sining African fever. So sa pihak nga bahin no ginaton nga malabot si Police Major Vito Bose ang hepe sang Moises sa paning update o kung bala nagwa na ining resulta di napatigayon nga post-mortem examination so bangkay sang isa ka mangunguma nga nasapo na namang wala na sang kabuhi dira sa may bahin sang barangay Agin Panaan no sa may banwa sang Moises Padilla kung bala ano lang ang update sa sining so far no hindi pa natin mag-contact si Sir Boss Rekimanti may kabudlayan kita no sa sining signal dito sa may ilang area pero so far no anta pa siya nga magkuhaan sa sining update sa sining balita action Eric no Kemanti so musubong ginawlat pa ang reply ni Sir Boss Kemanti hibalo na to no kung ano gid ang kabangdanan sa sining kamatayon kila kung sa din no nakita na siya nga wala siyang kabuhi nakaagom ni siya sa ginreport naton kahapon sa madamo nga pilasan. So ginpahayag ni Subsekron, hindi pa man nila matulid ano rin sa pilasan na agom sining biktima. It's either to inis ang pagpalab or pagpangbuno because kung na tawon naton may nakita nga isa kabolo sa may crime scene sang nasapuan ining bangkay sang isa ka mangunguma. So far, action Eric, no? Marino nga aton sa nga area dili sa may bahin sang Quinto Distrito kag from time to time tigina-check taman ang pila ka mga police stations kag suno sa aton sunay nga mga kapulisan tinagpabilin man nga matawhay ang inasitag mga area of responsibility. So far action na rin amula ning aton sa madulong nga mga update ka impormasyon sa aton sa nga mga action para sa Sabado night nga aton sa iya pag-tami sa lang no ang aton sa sa may bawasang binalbagan nga nagapamatigid ang barangay kapitan sang barangay Santo Rosario si Kapitan Cesar Javier kag ang iya sila nga mga barangay kagawad na tanod niya sa pamuno ni Tito Windra ang ayo nga pagmonitor kag sa tanan no nga aton sa mga tagpalampi diri sa may banwa sang binal si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action BJ Apasible gikan sa Quinto Distrito. May gabi dira sa kay Juancho Albior, Eddie Jones Kalinaw, si Katendans lang Buyet Diamante may gabi ha. Ang pamilya Torre sa Paranaque, Kabayadulig, natamyo lang ni Alexis Wing Torre sa UK. Sa Binalbagan, araman si Beth Butal Pilayo and family, naga-monitor man, no? Aring ato resulta sa STL sa tatlo ka draw. Ang first draw kay na 37-29. 37-29. Ang second draw, 14-18. 14-18. Ang third draw, 28-28. Diri kita sa resulta sa Lotto 655 jackpot prize nakuha solo 35.4 million pesos. Resulta 655, 44, 50, 7, 52, 46, 36. Again 44, 50, 7, 52, 46, 36. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize wala sa nakakuha 21 million. Resulta 642, 34, 20, 31, 33, 22, 3. Again 34, 20, 31, 39, 22, 3.
Ayos, magabalik ang Action Night Patrol pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gina na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Ma-idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta mag-apon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Tingnan na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kung pizza lang agi kaya nga mo ito. Kumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan.
Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka.
Ano bala ang kinalain sang TV kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Serbisyo, aksyon, aksyon, radyo. Pabalik diri sa Dalaga this time, balikan ato sa nga Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol. Balikan sa aksyon na Dale Salazar sa last kag final report sa aton sini Patrol. Sa aton sini nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Standby. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol! Aksyon Night Patrol Field Reports! Action Dale sa balik report, please come back. Action Eric nang ibabaw ang maskara dancers ng Barangay 17 matapos sila ang gindeklarar nga kampyon sa Electric Mascara 2022 gintigayan diri sa Bacolod City Government Center. 300,000 pesos ang ginpulik nga premyo sa Barangay 17 Action Eric magluwas ni sa special awards nga ilan nakuha nga din kilalaman bilang Best Mask and Costume kag Best Float nga award Action Eric. First runner-up ang Barangay 25 kag bera sang premyo nga 200 pesos kag second runner-up naman ang Barangay 32 nga may 150,000 pesos nga premyo Action Eric. 13 ka mga barangay diri sa Bacolod City ang nagpasakop sa sini nga competition. So kaina ang nag-award ang Musanay Festival Director Attorney Milano Pinky Milano Campo, kaubod man si Councilor M. Ang kag si Councilor Jude Tadeo Saison. Samtang aging pahayag man Attorney Pinky Milano Campo Action Eric ang ginapabot nga mas madamo nga mga dumuluong ang magasaksi sa highlights ng Mascara Festival buwas nga Oktubre 23 kasunod nga ti madamo sa mga balikbayan nga nagapakig-angot man sa organizer para magsaksi kang magtambong sa street dance and arena competition buwas nga adlaw Domingo. Balita gikan sa Patrol ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat gid Patrol 2. May gabi dira kay Migo ko Bob Francia. Gamonitor pa si Migo ko Bob Francia. Si Neil Abordaje kag si Mr. Joven Tampos tanan sang LTO sang EB Magarona. Kiss me goodbye, kiss me good night pagi sinibahanon. Action Night Patrol program Sabadong edisyon liwat ini magatakop. Balik ini sa Lunes, same time, same station. May gabi dira kay Mr. Bambam Ando sang auto welding repair shop sa Suay Mamaylan. Dili na kay Bernie Bilakanas ang panamyaw. Opo diri sa mga patrol ayon at reporters in action nga nagpagalagad karon nga gabi. Aksyon Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Pasible, Aksyon Dale Salazar. Back to back sa mga piloto, Aksyon Nino Bugina. News Center, Aksyon Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Espolgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sakal sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong agad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw may kalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iba pangamuyo, dala kami, dala ako,
dala ang bilog nga kwerpo sang Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy Maskara, happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.